Kamusta naman mga pinalanggan na ito ng mga tagpalamati? Welcome sa aton pagpangalagad sa aton palatuntunan. This is my life. Karon nga adlaw, Martes, Pebrero 4, tuig 2020. Sa aton man mga kauturan sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad sa siniya nga hapon. Nagapasalamat man kita nga opdanay kita. Of course, tub-tub-tak na alas 3 ina Tita Wilma. Opdanay kita tub-tub-tak na alas 3 nga lingawon naton kamo sa nga ayton man mga matahom nga lalentunon sa sini nga hapon. Kag magluwas sina syempre ang sulat man nga aton pagabasahon sa inyo. Kag upod man ang inyo siniya mga reactions kag panugdaon man. Mga recommendation para sa itong sa letter sender sa karoniya nga hapon. Kag syempre Tita Wilma, ang ilaman mga greetings. Upod ang ilang mga greetings, ara lang, pwede ninyo iya matype kag magpadala sa itong text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag mga nag-upod man sa ito dire sa Facebook Live. Hi and hello sa inyo tanan. Ang aton man pagpangamusta sa inyo, of course. Kag sa kutob man sang inyo dira nga gusto nga tamyawon kag ang inyo man nga mga opinion karon pwede nyo man na ma-share kay Tita Wilma. Pwede gid ninyo ina karon ma-share. Kag aton man tinguhaan nga mabasa ina sa inyo. Kag magluwas man sina, syempre, sa aton man ginahulatag sa kahapon, ang atong tag sa ka-horoscope, kag ang aton sa mga lucky numbers, so bantayan man naton. Pagi sa aton tag sa zodiac sign nga aton man pagabasahon para sa inyo sa sininga hapon. Kag Tita We, sa nahambal man naton, karon iya nga adlaw may maayo man nga balita, may ara man hindi maayo nga balita, di ba? Pero unahon tang maayo nga balita di ba? Yes, Tita Wilma. Kag ang maayo nga balita, dugay-dugay man. Ang ihambal man ni Tita Wilma, ang aton man mabatyagan sa karon nga dalagan malasang panahon, kay ining panahon naton makahatag man epekto, hindi nami nga epekto sa aton ikaayong lawas tungod sining matugnaw nga dalagan sang aton sini panahon, di ba? May matugnaw, may pakapaan kag kainit, ina tungod man sang amihan. Amihan hindi na ko ano kay padayon iya ang itong sininga northeast monsoon. Okay, apektado sa gihapon ang bugos nga pungsod. Kag ang hambal naman sang aton pag-asa aton sa Weather Bureau para karon nga adlaw sa ligan man naton kag ma-experience naton ang mabugnaw, matugnaw kag mapaang nga panahon. Kag ginasaligan man kag gina-experience sa karon ang minimum iya nga temperature dito sa bahin sa Metro Manila kag manaog pagidina sa 18 degrees Celsius karon nga adlaw suno sa aton Weather Bureau. 10 degrees Celsius naman ang minimum nga temperature dito iya sa Baguio City. Iyang habag sang pag-asa pagi sa ila sini senior weather specialist na si Chris Perez, ang ila sini naka-record sila sang 18.8 degrees Celsius sa Science Garden sa Quezon City. Kag 12 degrees Celsius naman ang na-record sa Baguio City kaina na sang mga alas 5 lapit alas 6. So ma-experiensyahan man ang mabaskog nga pagdapya sang amihan na sa atong sinipungsod Pilipinas tubtub pa sa ikatatlo nga simana sang bulan sang Pebrero. Kag ano balang epekto sang matugnaw, sang mabugnaw, kag sang mapaang nga panahon. Ara man ang aton siniya pagpangatsi, sipon, ubo, trangkaso. Nga mo man ang ginakabalak-an naton tungod sining halos tanan nakuha ang atensyon hanungod sining novel coronavirus o kun nCoV
nga nakahatag man sang kakugmat sang tanan, pero kinahanglan sa gihapon kita mismo ang pahadlok sa aton kaugalingon kag kita man mismo ang makapakalma. Kay nga kung mahadlok kita sa nasiling na naton, ano ganito kung mahadlok kita, hindi na takabalo kung ano aton himuon. Ga paranoid ka, jutay nga difference, relax lang para magkahimot ako ano mayo. Kay ti sa aton niya, there is a Negros Occidental, Negros Occidental kag Oriental, may ara kita PUIs, may ara kita nga PUM, no? As mentioned ni Action Marlon kaina. Ti kahapon, sa nasiling na naton, may ari diri sa may Western Visayas Regional Hospital nga official na nga gina-anunsyar nga may gina-monitor diri, di ba? May ari diri sa regional hospital ang patient under investigation. Hindi kita mag-conclude nga amo na pero siling gani nila tawi bisan ara na lang ta sa 50-50 balahaw na kay ti ang kabalakas sa aton tag sa kapamilya hindi man naton ara kita dira nagaupod sa inyo kag as mentioned kaina ni Action Marlon nga may ara man gina-monitor sa karon amo na nga patient under monitoring sa may Talisay City. Lima to ka mga estudyante. Pero inaya gina-monitor kay ti wala man sang nakitaan nga sentumas sa ila. Pero kinahanglan lang gid i-monitor para in kaso por kaso kabalo na bala ang aton sini ahensya sa ikaayong lawas kung anong dapat himuon sa ila, sa mga tao nga ila sini na atubang nakasugilanon, di ba? Especially sa ila mantag sa kapamilya. Amo man dito sa bahin sang Negros Oriental, kita nyo naman ito ganing tricycle driver, ito nga nagtiyog-tiyog, nagpulo pamasyar to sang foreigner nga adto, no? Amo gid inaiya, pero hindi na ton sila pag kaluluoy lang gid na? Kaluluoy, as in kaluluoy gid jatawi ay. Pero damo man ang nakakuha sang atensyon bule sang statement ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi nga paghambal niya nga ang xenophobia nga term niya, na? Niya xenophobia ipauntat niya. Kung pwede untaton siling niya. Kaya nangin mabuot suno sa aton presidente ang China sa Pilipinas. Kag dapat suno sa iya nga balusan man naton. Inayang statement sa presidente, no? Siling niya, blaming Chinese is xenophobia. You hate anything that is Chinese, that is not good. Yeah, China has been kind to us. We can also show the same favor to them. Amo nang hambal sa itong presidente. Hindi dapat suno sa iya nga basulon ang Chinese tungod may mga nagaabot iya. May aragin man kuno nga nagaguluwa nga mga bag-o nga virus sa aton palibot. Amo na sila, stop this xenophobia thing. Yeah, they're blaming the Chinese who came from China. It can always incubate in some other places. Inchak to man na, pero ang aton bala pumuluyo, ang aton mga kauturan, hindi taman iya mabasol kag mapunggan sa pagpautwas ang ila sini mga opinyon kag sang ila mga ideya. Kay gusto man nila ila man gusto ipabutyag ang ila kahilwayan sa pagpabutyag sang ila sini mga opinyon. Di ba? Yes, Tito. Kag mga nagapalaptas ang post sa Facebook nga siling ginakaugtan ang mga Chinese sambal sang presidente bad taste tuno sa iya nga pabalikon sa China ang mga Chinese kaya kanamo sa mga reactions may ara man mga maayo may ara man nga mga hindi maayo kaya mo itong hambal ni presidente and ang mga naghambal nga said the Chinese back home saying niya it is not only a case of bad taste but it is not good for us Filipinos to be saying that ang hambal sang presidente niya dapat dumdumon sang publiko nga ginatos kalibo ka mga Filipino nagatrabaho sa China. Kung kalanda ka mo sa telebisyon, di ba? Inyo ginaiya nakitaan kag nabatian sa radyo kag sa telebisyon. Ay nga mga anak ko. Pero kita, sa nasiling naton ang mga ginamonitor, ang mga
ang gina-monitor kag ang gina-investigahan nga nagahulat sang resulta sang ila sini mga test kung bala positive sila or not sa novel coronavirus. Ang mahimo lang ginaton mga kauturan ang pagpangamuyo nga kabay mangin negatibo inatanan. Mangin negatibo inatanan para pagtik kita safe na safe man. Diba? Amo lang na kasimple na ang hambal nga ay hindi lang face mask ang kinahanglan naton. Kundi resistensya kinahanglan man naton. Nga pabakuron. Pero paano naton pabakuron ang aton resistensya sa pihak sining sitwasyon naton sa karon. Pero ang hambal naman, sa ato naman nabasahan, kay tiara na ang first case, 2 case na sa 2019 novel coronavirus o kunin 2019 nga ang COVID sa pungsod. Ang Isabela ka primary care doctor nag-share man sang iya sini informasyon kay tips man sa pagpabakod sang resistensya para makontrata ang amo iya nga masakit. Siling na niya Dr. Gerald Belandres, komplituhon lang naton ang oras sang aton pagtulog para nga mag-ayo ang aton resistensya. Kinahanglan niya enough time gid sang pagtulog. 6 to 8 hours, di ba? 8 hours kinahanglan gid. Kung pwede, hindi kuno kita magsagad pulaw. Dapat kumpleto ang tulog kag enough rest. Hindi lang yung resistensya makapaayos ang aton red blood cells sambal niya. Dapat gamit man kita hand sanitizers pagyan kag alcohol para nga madula ang bakterya sa aton man kamot. Kag makabulig ina man sa aton nga likawan ang stress. Hindi man na malikawan gid man pero tihagan-haganon taman ni aran sa aton kaugalingon kung paano tanay handle, di ba? Kag once nga ari pagino kay siling ni Dr. Belandres, once nga happy ikaw, may positive energy ka. So meaning mas mabaskog man ang imo resistensya. Kag siling ganin niya hindi man tuman nga suksok ka lang nga suksok face mask para nga malikawan ang balatian or masakit niya. Ang mask pwede protection. Pero kung mahuyang ang imo resistensya, malatnan ka man gihapon. Malatnan kag malatnan kag gid gihapon. So meaning hindi lang niya ang face mask ang kinahanglan ta, kundi kinahanglan ta gid ang para gid sa aton kaugalingon. Mabakod nga resistensya, mabakod nga immune system. Kag hambal, kung may mga sentoma, pareho sang ubo, sipon, kag kabudlay maginhawa, ikaw na mismo desisyon sa imo kaugalingon nga magpa-isolate ikaw. Let's say sa inyo balay, parang nga, ang iban nga miyembro sang aton puluyan, sang aton pamilya, hindi man malatnan na. Okay, tawe, kag ang hambal ko to kaina nga isa ka maayo nga balita sa mga drivers na tuya tawe, di ba? Sa aton mga drivers, yuho, pagsulod sang bulan sang Pebrero, di ba? Nakabuhin-buhin to sa presyo sang inyo sinigatong. Ti subong naman kaina, kaina lang gid sinilang gid nga aga dako nga rollback ang nakatugong nakamuwala. Di ba nagbuhin ang presyo sang ginatugong ninyo sa inyo mga salakyan. Ina para sa aton mga motorista, effective kaina sang aga. Okay. 160 o kun piso kag 60 sentimos kada litro sa gasolina kag sa diesel naman o kun krudo ang inyo ginitughong 2 ka pesos kada litro ang nagbuhin. Kag sa kerosene 2.45 2 ka pesos kag 45 sentimos ang ginbuhin. Ang panubos ng ila presyo ang Shell, Petron, Caltex kag Flying V. Ang Sea Oil naman may kaangay man nga kada kuon sa buhin sa ila siniya presyo sa ilang mga produkto effective kaina alas 12:01 sang kaagahon. Kay ti kabalo tauna yang nga patuman sang amuman nga kada kuon sang rollback sa gasolina kag diesel amo ang clean fuel. Nabaguna sa palamatinan ko sang February 2 na alas 4 sang hapon ng Phoenix pagid. Una nga nagabuhin man sang ila presyo sang Sabado sang aga pagsulod mismo sang February 1. Okay.
So nami na siya nga pamatian kabisan paano makabulig para sa aton. Ti kung makakinot ka mo kag mayo-ayo, ano gani, pwede ta na mabakal vitamin C. Okay. Prutas para sa pamilya, utan para sa resistensya, sustansya ginanglanon sa aton lawas. Yung human talang na, okay? Ato na matahuman nga lalantunon para sa inyo tanan. Never, never, never. I'd like to run away from you, but if you never found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will. Sa mga matahom ka mga press ka nga bulak para sa inyo mga palangga sa kabuhi kung sa anuman nga mga okasyon, anuman nga mga kahiwatan na luyag ninyo punihan o kundi kurahan sa mga labas ka mga matahom nga bulak kag especially lapit na lang ang Valentine's Day. Ara lang sa Johnny and Christine Flower Stand nga nahamtang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina siya. Pakadto dito sa reclamation area. Maghalin ikaw sa bahin sa Bacolod City Public Plaza, pakadto iya sa baybay. Una nga bangga sa wala. Naara Ferrero Street. Okay? Johnny and Christine Flower Stand, pwede man ka mo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Pwede ka mo maka-enquire, pwede ka mo maka-order, dala arrangement, ara siya, may kung si Tintin man. Day Cadavedo. Hi, Madam Wilma. Good afternoon. Can you please regards to Mom? Okay. I miss her. I'll never see her. Okay. Thank you, kid. Miss Day Cadavedo. My heart
Okay, hali naman kay 9304. Will you Hindi sumod. Palihog ba sa text? Hindi kinatimingan man. Okay, 530 or 9304. Ang deep in my heart ko nga request palihog kay ari kami sa merkado gapamati sa DY Easy. Okay, deep in my heart request ikaw kung makita ko hindi ka lain ang naano ko na nga daan mo na program na set ko na lang ganon. Halos dalag ko nga negosyo. Mga bilang answer? Ay. Okay, sa mga public affairs program talang nabasahon nila, ha? Kaya nga to niya kalingawan lang tadi kag mag-enjoy taya. Okay? 3743 mayong hapon to Wilma Pakigwit lang family. Hi, Miss Servania family. Servania family, Narciso family, Quinto family, kag Alvarez family, kag Magno family, kay Naimeli, kay Tay Melchor nung Ilutanan sang Barangay Maaw, Bakong, Yulo. Check to na TY from Salvador. Okay. Salamat gid kag maayong hapon sa imo. Action Radio Philippine Standard Time. Alas 2:02 na. Ang aton man anay DTX 500 capsule para sa aton sa mga kauturan para ina sa complete management sang aton atay o kon aton liver, no? Kinanglan og galion nato ng pag-inom sang DTX 500 capsule. Ini ang may detoxifying compound nga mong nagatinlo sa aton sa niatay. May mga active ingredients man, phytochemicals, kag antioxidants pangontre sa liver inflammation. Kag para malikawan nato ng cirrhosis of the liver o kon ang cancer of the liver. That's why aton gid gina-remind kag ginapanumdum kamo adlaw-adlaw nga kinanglan naton mag DTX 500 capsule para sa aton healthy nga liver. Okay? Pwede na mabakal sa nakalain-lain man nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugar and of course diliman sa amon sa syudad sang Bacolod. Pero pwede kita makabakal online. Log in lang kita sa www.kalusuganyan.ph. Hindi gani ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom.
Siyempre, mananang atong sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kinahanglanon man nato ni adlaw-adlaw ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang nagaisahan nun nga supplement himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Tandaan nyo lang nga ini ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Puro-puro wala siya lamod nga kun anuman kay ti kun may mix class siya nga lain-lain na ang quality. That's why nga pure mangosteen gid ang aton sa ni Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Thank you all for being Sa mga may migraine, ginapahagan-hagan gid sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang pag-atake sa inyo. Kay nga showing me where I belong. ang abnormal nga pag-function sang inyo serotonin iya ina gina-correct. No? Ilang serotonin sa aton sini blood vessels o kung mga kaugatan naton pagkatuya sa aton sini ulo. Nga amo ang magahatag sang o kung makapabatyag sang pag-atake sang aton sa ni migraine. So, para malikawan, nga hindi ka pag-atakihon, mag-Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ikaw, adlaw-adlaw. Isa lang gin katibag ang kinahanglan. Isa katibag adlaw-adlaw, hindi lang ni mo mapuslan sa isa katasa nga mainit nga tubig, kundi isa gidya ka litro nga mainit nga tubig. Kag hindi lang ikaw maka-enjoy sa benefits ini, kundi bungkus naton nga pamilya. Kinanglan maging smart, fit, and healthy kita. That's why nga dapat mag-Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kag magluwasin na, tandaan nyo lang nga may antiviral, antifungal, kag antibacterial ang aton sini Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ginapaganhagan ang mga infeksyon sa aton baga, kag ang pag-angkon man sang pulmonary diseases. Mabakalina sa nagkalain-lain man nga mga drugstores diri sa aton sa siyudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, dira sa may Dumaguete, and of course sa Isla sang Panay. Available ang aton sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kag sa mga kaiping nga mga kaislahanan. Kag tanan nga wakong Chinese drugstore, pwede kita makabakal sina. Kag sa tanan man nga the generics pharmacy. Antes man si Tita Will mo magbasa sa aton sulat sa aton dira nga mga negatibo na sang ilang mga proof of purchase. Tawe, ang iba natapos na namon ang ibang ginahingagaw para sa first weekly draw. Si kusang para bala sa ACS Millones 2020 promo. Good! Kaya ang kwarta ara sa basura, gani hindi ninyo pag ihaboy ang inyo mga wrappers, mga empty pouch, empty boxes sang mga produkto sang ACS kay mapuslan naton ina para sa aton promo. Kay nga sa isa ka semana may 3 kita ka winners, di ba? 3 ka winners gidyang magdaog tada semana kada Sabado. Kada Sabado. Pagpatigayon sa aton sa ni weekly draw. Nga ang 3 ka winners nga natag isa sa ilang makabaton sang tag 1,500 pesos nga cash, may plus pa na nga ACS products gift pack. Okay? So, ang inyo dira nga mga entries preparar nyo kay Martes na kita. Nasulat na bala sa matinlo nga papel ang inyo siningalan, kompleto gid nga ngalan. Nami pagid ko may arang imo middle name, initial. Imo ngalan, kompleto nga ngalan, edad, address, contact number kung may ara, kag ang imo sini signature konperma. Lakipan mo sang aton sini mga proof of purchase nga ginamention na diri sulit-sulit sa inyo. Sa sulod sang sobre white legal sized envelope, i-sealed ninyo sang maayo, kulahan nga hindi magtabog kuno kayo. Kaya sa likod sang sobre isulat ninyo aton sini promo title, ACS Millones Promo. Ang inyo POP nga ginsulod, let's say Star Wax Floor Wax. So, amo na sulat nyo, ACS Millones 2020 Star Wax Floor Wax, care of Action Radio Bacolod. Pwede na. Go na, himuan na ninyo kag ihulog diri sa aton mga tambiyolo. Sa liwat ang aton sa mga proof of purchase, Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, kag White Rose Kojic Whitening Soap. Gani, go na, ha? Kung pila kabilog ang dapat, kung mga pouch or sachet, pwede nyo na di malantaw man sa aton sini
mga samples no diri sa mismo sa labi sang Action Radio Bacolod. Pero kung may chimpo kita ginilawag man naton ano, so kinanglan alert lang kita. Ha? Alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. ang aton letter sender sa karon nga hapon, Buhay ay ganyan. nagapatawag sa ngalan Shane. Ligaya. Ang sulat ni Shane, nagasiling, Dear Tita Wilma, good afternoon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa programa This Is My Life, kag sa tanan nga staff sang DYEZ Action Radio Bacolod. Salamat kyan. Tita Wilma, ako gali si Shane, taga Bacolod. Ari lang kami nag-estar sa Barangay Granada. May obra, pero subong wala na. Tita Wilma, nanugon ako sa akon obra. Nakaaway ko ang boss ko nga babae. Ano abi kay sobra-sobra gid ang iya pagpakahuya kag pagyawyaw sa akon. Sang tiun nga aton nagpalangdulom ang panulo ko. Sang ginhambalan niya ako sa mga masakit nga words pa na iya tinaga. Titaanhon ko ang dako nga sweldo kung hindi man nami ang tratasyon sa akon. Pilit niya ako nga ginpa-resign. Kung hindi, i-terminate niya ako. Nagpaandam pa siya nga mimuhan niya ako para hindi ako mabaton sa iban pagin nga kompanya. Ginbaton ko na lang mag-resign sang sa maglaway ang record ko, Tita Wilma. Abi mo 3 ka adlaw nga wala ako sang trabaho pagsugod kid. Daw, hindi ko kabalo kung anong himuon ko. Sang una, pagkadulong ko sa mga bata ko sa school, diretso na ako sa obra ko. Subong, pagkadulong ko, ginapamensar ko pa ang masunod ko nga himuon. Ara lang ako sa balay, tita. Kag kun ano-ano na lang ang akon ginahimo. Namaguhan gid man ako sa sitwasyon ko subong. 5 months na nga wala ko sang obra. Feeling ko, kadamo na sang oras ang ako na uyang. Hindi pareho sang may obra pa ako. Nag-check man ako sa online kung may masudlan ako nga bag-o. May ara man o galing magamay ang sweldo. Hindi ko maintindihan kag wala man ko kabalo, Tita Wilma, kung san o ako makatibawas sa akong sitwasyon. Ginapamensar ko ang future sang mga bata ko. May nabilin pa man ako nga kwarta galing hindi ina makaigo sa isa ka bulan namon nga konsumo.
Na-hold gihapon ang sweldo ko tungod nagpangayo sang apology letter ang boss ko para maklear ako. Inagihapon ang resulta sang pagbulagay namon nga mag-asawa. Hindi ko magsalig sa iya, Tita Wilma. Ang akon ginaproblema subong kag kinahanglan amo ang trabaho para sa akon mga kabataan. Kabay pa nga mabuligan mo ako. Salamat sa pagbasa. Shane. Shane, sa imo salamat kag maayong hapon kundi ka man dira nga bahin sang Barangay Granada ka, Bali Granada mo, no? Barangay Granada, Bacolod City. Okay. Damo, may mga subdivision man dira, di ba? Ara man dira may ara man, lapit man da sa relocation, di ba? Sa inyo dira, salamat kag mayong hapon. Pero, ang una ko lang nga mahambal sa atong letter sender kay Inday Shane, magpakabakod ka. Kay tanan nga nagkatabo sa aton kabuhi, pagtilaw lang ina, kag ginatakos kita kung tubtob diin kita. Gani, relax. Ang aton anay matahom nga ambahanon nga ginadulot para sa imo sa sininga hapon. Pagsubok from Orient Pearl. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ay ang iyong mundo ginagalawan? Ang buhay ay sa liran, hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong pusong kaya mo yan. Pagkabigo, talinlangan bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo at talinlangan bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Okay, para sa atong letter sender nga nagpatawag
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Okay. Alas 2:34 na sa nasiling naman nato na nga itong si Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene, wala lamod chemical, kag wala sa malay nga side effects sa iton ikaayong lawas. Yes, Dr. Pinoy Squalene Capsule, pinakamaayo nga immune system booster, kag pinakamaayo man nga cleanser, kag regulator sang atong sinidago para sa maayo ninyo nga blood pressure, blood cholesterol, kag blood sugar. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kung kamo man may ginantos nga balitian 3 times a day, 30 minutes before, ikaw mag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule para sa maayo man nga epekto sini. Kag ang pinakanami, pagid hindi lang para sa mga bata, kundi sa aton mga young at hearts, kay hindi lipod sa aton. Kung nagaedad-edad ka, di ba? Kung nagaedad-edad ka, nagahina man imo memorya, nagalipat-lipat man ikaw. Kag sa mga kabataan naman nga kabudlay, absorb ang ilang sini mga lessons sa school, especially kung magtuon para sa ila examination, iloy, paimna sang Dr. Pinoy Squalene Capsule ang aton sa ni mga anak. Ha? Kung budlay sa ila magtulon sang soft gel, kaya soft gel na yung Dr. Pinoy Squalene Capsule mo. Ha? Nothing to worry, kay bisan huluman mo yung Dr. Pinoy sa may tubig, ma-melt siya na. Dasi ka danlog lang na sa ila tutunlan. Pero kung hindi sila katulon, i-prick mo lang siya, no? Buslutan mo lang gamay, buta mo sa kutsarita, painom sa ila. Para iya sa maayo nga pag-absorb sa ila sini mga leksyon sa ilang mga tulunan sa school. Kag hindi nila malipatan ang ilang sini mga natunan. Kaya nga, ang sa tudtod lang aton utok nagakinahanglan sang fatty acid. Ti ang Dr. Pinoy Squalene Capsule nagaangkon sang fatty acid. So, 80% nga pag kinahanglan sang aton utok, makadugang gid ang Dr. Pinoy Squalene Capsule.
Try nyo para sa inyo mga anak. Kag syempre para man sa itong sini mga senior citizen nga medyo lipat-lipat na. Ha? Sa inyo pala man ko tayo nun arang atong Dr. Pinoy Hotline 4411299 kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa among sa syudad sang Bacolod ara available sa tanan man nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. With my song. Kantuan ay na ito, nagpilamay na ito ka mga kauturan, nga nagapod sa ito karon nga hapon kay Mayros Langkoy, mayong hapon action wheel man nagamonitor kami di sa imo sa Herbias 2. Tamyaw lang ko kay Sopsop Nardo Salde kag kay Clay. Thank you, Gid. Kay Inday Gini Sulgo, naka-live stream lang ko di Tita Wilma sa This Is My Life. Salamat gid sa imo Inday Gini Sulgon. Kay Angel gidya INJIL. Angel Greece. Good afternoon, Ma'am Pwede. Mag-wit si mama ko sa tupad ko, Ma'am. Nagapamatigid kami ni kada adlaw sa imo halin sang una na stroke na si mama kag affected ng yung brain niya. Hindi na sa kadumdumayo. Dako gid mabulig nga mag-wit mo man. Bedridden na si mama, Ma'am. Ngalan niya si Ating Gareza. Thank you, Gid. Oh, Mama Ating, hi and hello. Kamusta lang sa imo? Get well soon, ha? Okay. Salamat gid sa permi mo nga pag-upod kay Tita Wilma diri siya sa This Is My Life. Tita Wilma, mayong hapon tamyaw ko lang da si Manuel Upholstery Shop sa Takuling. Mayong hapon lang da sa inyo halin kay Inday Maika or Mika Diliomes Lihayan. Kay Inday Gino, si Sir, good afternoon action, Tita Wilma. Monitoring always sa imo Inday, salamat gid. Kay Roslyn Tanalgo Felizardo Canoza. Watching live kami diri sa barangay May Tubig, Isabela, Tita, pwede patamyaw family Felizardo kag family Tanalgo kag Onyate family. Mayong hapon kag madamo gid nga salamat sa inyo. Adira sa Isabela and of course di naman kay Nanay Dayan na may salamat gid. Kay Mami Diana kag kay Daddy Boy Consolacion. Maayong hapon ang eton man pagpangamusta sa inyo. And of course kay Mami Pilar. Mayong hapon lang gid sa inyo dara. And Julie, mayong hapon watching live here at in Enclaves. Diin ina. Kay Ed Hilado, salamat gid. Family Hilado lang sa La Carlota. Salamat gid. Dinadambal ni Inday Mel J. Mata. Ikaw na lang bahala. Yes, God, ikaw na lang bahala sa mga tao. May saligid ko sa imo. Yes, inatungod man sa nga namot siya si ganun pa rin na sa coronavirus. Clay and Nicole Ilyam. Please, pag-wait lang da sa family Ilyab kag Prado sa Bacolod kag Victoria City kag sana ko nga si Bukbuk. Bukbuds or Bukbuk. Salamat Tita, always watching live sa imo. Kay Riza Bernardes and Tugao, monitor lang kami sa Sian de Carmen. Binalbagan, tamyaw ko lang liog Tita, mga tupad balay dinamon. Si Manang Ruby kag si Yuan, si Nanay, si Mama Juliana Roma, si Chay Mila Olarte, ta Helen de la Cruz kag si Say, thanks Tita. Salamat man sa iyo. Greet ko lang ang Villa family kag Planas family sa La Carlota City. Pamila Ordonez Planas Ugates. Salamat. Okay, watching from Kuwait, hindi ko mabasa ang imo sa ni account name. Kay ti Arabic, inaday, pasensya. Pero gina-acknowledge man ni Tita Wilma. Ha? Salamat gid sa imo. Can you please regards... Yes, wala. Hindi siya. Labi nagigid sa akong sister nga si Christine Planas, Pamela Ordonez Planas Ugates. Ara ka na dira gali sa may Ortiga sa Pasig sa Metro Manila. Sherilyn Otto Javier, good afternoon to kag kay LA. Nigapod man sa iton karon nga hapon. Kamusta na ikaw, Philip Alonzo, guys? Salamat man sa imo kag mayong hapon kay Jose Moncal Turilla. Okay, kadto kita sa pilaman ka mga mensahe sa iton sini text hotline para sa iton letter sender sa karon iya nga hapon nga nagpatawag kay Shane.
Sa atong text hotline, hambal niya 3751. Good PM, Tita Wilma. Ang mahambal ko sa sender, Tita, nga magpakaisog. Kag mangin mabakod, whatever trials, kag challenges, nga ginatubang niya subong. Put her trust to the Lord, kag hindi gid siya magdula sa paglaom, kay ang aton mahal nga Dios nagalantaw gid na. Prayer is powerful, a sincere and heartfelt prayer. Ang Diyos masabat gina. Salamat gid sa imo 3751. Pagkabigo, talinang umuulo sa isipan. Good PM, Tita Wilma. Ang mahambal ko lang kay Shane. Shane siya. Okay. Bas Shane na siya. SHAYNNE. Okay, basta Shane na siya sa nag-text kay 0864. Anyway, siling niya, ang mahambal ko kay Shane, hindi siya magkahadlok palapit sa iya bana. Kay importante, mabuligan siya para sa iya mga kabataan. Kung ano man iya problema, ara si Lord. Always gid siya pray, kay hindi siya pagpabayaan. Salamat! Hali naman kay 3642, good noon, Tita We. Hambal ko lang sa sender, don't give up. Always pray kay Lord. Siya lang ang provider. Salamat gid tamyaw ko si Tita Carmen. Tamedios Permiga Pamati sa Action Radio. Pisces Boy, sang Himamaylan, 3642. Good PM, Tawe. Mahambal ko lang kay Shane. Among pangita masudlan, bisan ano nga obra, basta maayo lang. Pray, nga tudluan ka ni Lord, kundiin ka maobra. Yes, Ma'am Lani, mayong hapon lang dira. 6609, may damogin nga salamat sa imo. Siling niya, maski gamay lang sweldo, hambal ni 3872, ma-advise ko sa letter sender, ma-apply siya sa iba na obra, damo, call center, hindi ka magpili obra sa panahon subong, nga pigado, maski gamay lang, ganito, panahon subong, maski gamay lang nga obra, grabe mo na, at least pwede mo, sa hindi ko mag-gets sorry lang gid, pray lang kay Lord na tagaan ka maayo lawas ka dako nga sweldo. Nornalyn Valles ni, okay, 3872, salamat pasensya gid, ha? Mga barangay tanod, ako no sa mabugsay kawayan, ayo-ayo lang pag-duty. From people 2269 about ginatamyaw ko man Tita Wilma akon mga apo nagapamati sa programa mo adlaw-adlaw si Tuto Janjan kay si Tuto Mark Seril sang suay ang nagatamyaw si Lolo Nimrod Seril Senior mayong hapon lang dira. Good PM in the Wilma hidlaw ko sang tingog mo bag-o lang ko naka-text sa Action Radio kay guba cellphone ni nanay mo auring ubando sa kabangkungan. Kabakungan la Castilla. Nagwit ko na lang nga hinablus ko nga Kapitan Jobert Regalado. Belated happy birthday. 7778. So belated happy birthday kay Jobert Regalado. Pero belated happy birthday man kay Miss Eva Sangko. Sorry, bang lipat ko kahapon. But anyway, it's better late than never. Wish talang good health and more blessings to you. Kag sa tanan nga nagasaulog sang ila kaadlawan. Subong kag kahapon. Kag sa buwas pa yun. Mayong hapon, Tita We, na namian ko bala mamati sa imo tagahapon. Abaw, kay namian ko sang tingog mo. Salamat. Ay, no, tagi ka, Tita We. Sinisa Ligas, Penita, tagaginpanaan. Salamat sa pagbasa. Nalabutan day. Salamat, gid, sa imo apresyar. 6481, maayong hapon lang dira sa imo. Ikaw lamang may madilim na. Okay, kay Ma'am Paz Prudentes ang hinigaran ka pamatigid sa mayong hapon lang halin ina kay 31 at 32 na sa mga taga-barangay na nunga hinigaran. Okay, pila lang ina sang aton sini mga mensahe para sa aton letter sender man. Pa-shout out po sa pamilya dyan sa Murcia Negros Occidental, family Rimatico at sa asawa ko Alda Fernandez. Hello, kumusta kayo dyan? Watching here from Kuwait, Sin Rimatico Fernandez. Wilvan Española Tikala, watching from the mom in Saudi Arabia. Salamat kay Sir Hernani Claude Salvacion Degs. Kay Juniel Batis
Baroy, kag Karimar Hikago Halyasco. Dulang sound ko no. Hindi ko mag-play Tita Web music. Gakadulang man na. Anyway, relax lang as. Tita Web magabalik para sa ating horoscope pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Alas 2:50 Action Radio Philippine Standard Time. Monitor lang kami di sa Kabangkalan City. Gawit ko lang family maglantay sa Barangay Tagok. Family Inopre, Shenda Calasa,
Barangay Kamani, Mayo lang da nga pagpamati sa ila. Nestor Maglantay, salamat gid. And of course, kay Bia Jonathan, madamo gid nga salamat sa imo. Wilvan Espaniola Tikala, salamat kid. And the moment that you wonder Greet ko lang na family Domingo, Bolanyo, Rigacho, family sa Barangay Mansalanao, La Castillana, watching live diri sa Talisay sa Camas Dormitory, front of Carlos Zelado Memorial State College, Talisay City, sa Kamsi. Salamat dira sa inyo. Good afternoon ta. Afternoon lang da, and also to my family, Baligwat, Bansiloy, and Crusty family sa Barangay Bunga DSB. Happy Kalikalihan Harvest Festival lang sa taga Asubong. Bamadumduman na ito na experience na ito sa Don Salvador Benedicto sa Ilaman Festival. Masadiya gito ha? So enjoy ka mo da. Inday Michelle Baligwat Pevida, salamat kay Martin Aliling. Ara siya sa Imus Cavite, salamat man. Mayong hapon, Action Radio greet ko gali mga sa Purok Talong Barangay Malingin, Bago City. Tamyaw gid ni Lins Ukop ang mga palahubog kuno sa Purok Talong Barangay Malingin. Pakadlaw mo man si Tita We early. Well, anyway, salamat gid sa imo. Hali naman kay Palangga ako ot nalat. Mayong hapon sa tanan nga nagapamati sa Purok Langka Talento Family watching from Malaysia. Grace Talento. Salamat gid. Okay, natawi gusto na nanay. At kadto kita sa pagbasa sang mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Karon nga adlaw Martes, Pebrero 4, tuig 2020, bantayan inyo tag sa ka-zodiac sign. At sa mga natawo Enero 20, tugtog Pebrero 18, mga Aquarius ina sila. Sa imo, Aquarius, gamiton mo ang mga maayo nga mga tinaga. Silingon mga positive nga mga term wala para nga maging cooperative sila sa imo na tandaan mo ara sa buhat ang paglaom kag hindi lang niya pulos hambal kinanglan action hindi lang hambal nga hambal kag pamatud-an mo man sa ila ang imo sinseridad hindi lang sa mga upod mo sa trabaho kundi sa imo man mga palangga sa imo pamilya kag tagaan mo man sila atensyon. Maswerte mo nga mga numero Aquarius, 5, 29, 33, kag 45. Lucky color, bottle green. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Subo nga adlaw makilala mo ang imo matudtuod nga abyan. Ang matudtuod, subo makilala ang matudtuod nila man nga kolor no? Sila ang matuod mo nga abyan amo nang masandigan mo, masaligan mo para nga padayon man ang imo pagpanglakhaton para sa kaayuhan tungod sa imo mga true friend. Pero Pisces, hindi ka magkalipat sa pagpasalamat sa mahal nga Dios sa mga grasya nga ginahatag niya sa imo. Maswerte mo nga mga numero 1, 18, 21, 25, kag 37. Lucky color blue. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Subong nga adlaw, ba maka-experience ikaw sang isa ka surprise nga daw wala mo gid gina-expectar. Kag nami bala, makaistoryahanay kamo ato bangay para nga maathagan ang issue sa kung sino man nga may konflikto kamo nga duman. No? Likawan ang chismis Aryan. Tungod wala sang iban, wala sang iban, sorry, wala ikaw sang makuha dira, kundi ano lang gani, makakita ka lang kaaway. Aries, tagay man atensyon ang imo sini ikaayong lawas. Mga maswerte mga numero 2, 25, 29, 38, kag 44. Lucky color, purple. Sa mga Taurus naman, Abril 20, tubto Mayo 20, Taurian. Hibaluon mong imo mga priorities para makaangkon man ikaw plano sa imo trabaho para nga maging matawhay ang imo pag-implementar sa imo mga plano sa trabaho kag sa imo man puluyan. Taurus, hindi ka basta-basta lang magpati ilabi na gid kon
ang detalye magahalin sa tawo nga bag-o mo lang makilala. Maswerte mo nga mga numero 3, Jessie 922, kag 37, may 40 pa. Blue-green is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, Tubtubunyo 21. Ang imo grasya nga nabaton tumbasi ina. Paagi sa pag, hatag serbisyo sa imo isig kapareho. Himua ina Gemini nga wala sang ginahulat nga kabaylong. Inagid lang ang pamaagi para nga mapadayon kag magapadayon ang paghatag grasya sang mahal nga Dios sa imo. Angkon ka man dapat sang me time. When we say me time, what silingon tagaiman atensyon, tagaiman oras ang imo kaugalingon. Masuwanti mo nga mga numero 9, 1, 31, 7, kag 20. Lucky color lavender. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Kinanglan mangin, generous man ikaw. Botsingon, mangin maaluan man ikaw sa pagdayaw. Sa imo isig kapareho, kung may nahimo sila nga maayo. Pagsalig, kag kaisog sang buot, amo man ang liyave para sa kadalagan. Correct ginaiya. Di ba la? Cancer? Ganiti una, para ipakita mong ginaangkon mo man nga kaalam, kag ikasara. Hindi ka man magkatingala kung gulpi lang nga magbago ang tratasyon sang halos ara sa palibot mo kay nga magabilib gid sila sa imo sang imo igapakita. Mga masuwerte mo nga numero 1, 15, 31, 37, kag 42. Lucky color, pearl. O sa mga nagamat-amat na plaster sang ilay ng baligya kay hapon na ini. Ang mga nagaluto dito sa french fries, ano pa na, squid ball, fish ball, ano nang ginaprito nyo da gani, shumay, abaw, si Chay Pinggot, da, kag si Christine nga naga, padamo-damo lang kamo. Kag enjoy lang. Chay milagma yung hapon, sa inyo dira tanan, sa ilan nanday Ronya, sa inyo dira pagpungko-pungko, sa ilan nanday Junior, kag day Alex, kay daddy ko, salamat po. Sa ikaduwa nga bahin sa pagbasa na itong sa inyo mga zodiac sign para sa itong horoscope, relax si tita, magabalik pa pagkatapos na ni. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
alas 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Philippine Standard Time, alas 3:02. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, kay Girlie May atong Salazar, salamat gid. Kag Tita Wilma, live kami nga nagalanda sa Victoria's. Greet ko lang masulog kan laon sa team, mga Gani family. Yes, Mariel, Gani Wenceslao. Kag siyempre man, kay Tatay Tony Hisulgon kay Nanay Biging Manong Romel Pagsubiron nga nagatulog sa idalom sa Indian Mango kay nang Bibi Juris Toledo Nora and Jinjen, thanks gita from Bibs Mango Stand sa Banga Julia Valladolid with love, more power and God bless. Salamat gida sa inyo kagamayong hapon man kay Wilvan Espaniola Tikala patamiyaw sa pamilya ko dira sa Murcia Espaniola family kag tawe sa tanan nga taga Pulupandan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod Layu Ice Cream sang Pulupandan. Salamat gid nami gina siya kay mainit subong nga panahon. Kag syempre diraman kay Action Percival Villamore, thank you. Pa-shout out lang sa pamilya Kyokson sa Kawayan kay sa family Bulyag sa Moises Padilla. From Tricia Bulyag Kyokson, salamat gid sa compliments dear, na? Salamat kag madamo gid nga salamat. Kay Rimar Hicago Haliasgo, monitor lang kami dito sa Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castillana. Salamat kag maayong hapon lang gid dira sa inyo tanan. Gani relax lang ang ito ni kadua nga bahin sang horoscope. Di na kita titawe, Leo na kita. Sa mga Leo, Hulyo 23, Tugtub Agosto 22, ang pabalik-balik nga kapaslawan sa imo kabuhi. Sintomas na suno sa imo horoscope sang pati ka man sumpa, nakanakuhay ko na iyak na. Kinahanglan mo lang mag-aura cleansing para nga ma-attract mong swerte prayer. Importante, no? Ipangibabaw mo man ang imo sini dugang pagin nga paghangop, padayon na pagin ang imo dugang nga paghangop sa imo mga kauturan. Ilabi na sa mga manghod mo kung may mga manghod ka palayo. Tungod isa sa ila ang masinungguron karon nga adlaw. 8, 13, 27, 29 kag 33, lucky color indigo. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Magadugang ang imo kaalam kung mangin madinalagon ka sa hangkat o kung challenge man nga dala sang isa ka proyekto. Dira mo magamit ang imo makabililibya nga abilidad Virgo. No? Dayawon ikaw sang kadamain. Hindi ka magkatingalaman kung magagwa ang kahisa halin sa iba. Mga maswerte mo nga numero 5, 11, 25, 33, kag 44. Lucky color lila.
Yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Kung mahimo Libra, mangunseho ka, kung magpulo pamangkot ka, kung mag-istorya ka sa mas iya nga maihibalo, para nga magabayan ikaw sa magamumo nga relasyon. Hibaluon mo man ang leksyon nga mahatag sang tagsa ka eksperyensya nimo sa imo kabuhi. Hindi ka magkahuya sa pagpamangkot kung wala man ikaw sang nahibaluan sa isa ka bagay. Mas maayo inaiya sang sa magpakuno-kuno ka nga kaintindi ka kag maalam ka sa sine nga bagay. Wala sang malain sa nagapamangkot. 7, 15, 20, 29 kag 39 maswerte mo nga numero. Pili, not brown. Ang imo sininga, lucky color. Sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Karon nga adlaw Scorpio, ma-inspired ka sa message ng imo ka-chat sa internet. Wow ha! Pero halong Scorpio, so no sa imo horoscope, hindi ka gid mag-entertain gid tama-tama sa iya sininga mga pabati-bati sa imo. Mas maayo kilalahon mo gid siya sa maayo, ilabi na gid ang tawo nga subong mo lang na meet. Mas wati mo gid numero 3, 12, 27, 32 kag 42. Lucky color yellow. Yes, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Kung akig ka, kontrolan ka akig mo Sagittarian para nga malikawan mo ang ginatawag aksidente. Gamitan diplomasiya para nga magasuporta sila sa imo. Isa ka bago mo lang makilala, magahatag iyasang kolor sa kabuhi mo. Pero kung may salabton ka na, magpamensar ka sang husto. Maswerte mo nga mga numero 3, 11, 31, 35, kag 23. Butter yellow is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Mabatyagan mo karon nga adlaw ka subong man. Pero ma-attract mo ang right time, right place, kagusto nga tao para masulbar mo ang gina-experiensya mo nga problema subong. Be positive. Ma-realize mo ang subong adlaw kung daw ano ikakaswerte sa mga grasya nga naangkon. Mga maswerte mo man nga numero 3, 11, 18, 27 kag 41. Lucky color, fuchsia pink. Nabatiyan nato na itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw. Martes, Enero 4, tuig 2020. Pero syempre, ito na coffee break. Upod man ang Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himo halin sa soya, Zenthone kag balunggay. Nga sa diin sa tagsa naton kapag inom sa Zenthone Plus Coffee Mix, makakuha kita vitamins kag minerals plus insoluble fiber nga amo inang nagabulig sa aton para malikawan ang colon cancer. Kinala maproteksyonan man ang atong sinitinay. Okay. Zenthone Plus Coffee Mix mabakal ina dira sa inyo lugar kag pwede man kita makabakal online kag ma-deliver man mismo sa atong puluyan. Log in kita sa www.kalusuganyan.ph. Indi gani ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Zenthone Plus Coffee Mix, Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Si Tita Wilma magapaalam na. Pero kita magabilin sang mensahe sa inyo sa sininga hapon. Ang ito na quote of the day. Nagasiling, life is at times tough and all we need to do is to prove that we are tougher than it. I can't say goodbye. Salamat man sa akong mga partners sa Technical Control. Action Henry Espolgar, upod man kay Action Alray Dutilos. Kag siyempre sa ngalan man, sa amon Station Manager Action On, di maalam magbanwa Productions Chief Action Rex Cantong, tubtub naman liwat was. Standby na sa matawag ng drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod